kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angut sa mga isyu nga nagahangkat sa aton, kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angut sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 CADER FM. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halid tugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Niini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang palangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobierno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagikugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon siyudad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyo mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. CASAC Special Coverage. Mabatian live sa CASAC Facebook page kag 88.1 CADER FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pag-serbisyo sa tawo. Ang oras 88.1 CADER FM Philippine Standard Time alas 4:49 sa hapon.
Mayong hapon Banwa Siyudad sang Rojas kag Probinsya sang Capiz. Mayong hapon Pilipinas. Mayong hapon sa aton nga mga kuturan nga matag palamati. Sa 16 ka banwanan sa Probinsya sang Capiz, sa 47 ka barangayan sa Siyudad sang Rojas. Sa aton nga mga kaalagad sa mga kaiping nga kaprobinsyahanan, ang Probinsya kang Antique, Probinsya 8 Aklan, Probinsya sang Negros Occidental, Probinsya sang Iloilo, Probinsya sang Guimaras, anas para as Probinsya sang Masbate kag Probinsya sang Romblon. Nagapalabot man kita sa pagpanamyaw sa aton nga mga uturan dara sa may Tudor Sanas Trade Center sa may Burgos Talipapa sa mga pampubliko nga merkado diri sa Probinsya sang Capiz. Kamusta ka mo dyan? Aton nga mga kalagad man nga yara sa tagsa nila ka mga panimalay mayong hapon gid sa mga nagapulo pa mahaw, nagapulo pa mati, kag nagapulo pa mong karo. Kabay pa no nga yara kita sa maayong nga sitwasyon. Welcome sa gihapon diri sa aton nga pagpangalagad sa CASAC special coverage para sa Biyernes edisyon, Hulyo 9 na kita sa tuig 2021. Sa mga nagasaulog sa ilang kadlawan, happy birthday! Sa mga nagasaulog sa ilang anniversary, mansari, kag gano pa da nga sari-sari, happy sari-sari sa inyo. Pwede ka mo makapalapot diri sa inyo nga panamyaw. Kung may mga impormasyon ka mo dira nga luyag i-share no diri sa aton nga pagpangalagad, i-comment lang sa aton comment section sa Facebook Live or i-text sa aton nga hotline number sa 0907-621-6650. Sa gihapon, nagapamati ka mo sa emergency broadcast ng 88.1 CADER FM, pinagi sa pagdumala sa Capiz Archdiocesan Social Action Center. Sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose F. Cardinal Advincula, sa aton nga Managing kag Social Action Director Reverend Father Mark Ranflor, aton Program Manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan naman sa aton Station Manager Reverend Father John Dave Ibalya, aton nga mga Technical Director Alagad Mingming Wego kag Engineer RJ Borja, Partner Technical Alagad Maria Jean Lorene Balgos, kaupod kay Alagad Benny Dalida. Ang ikaupod din naman sa pagalagad sa Ginoo pinagi sa pag-serbisyo sa tao, ini sa Alagad Real de la Rosa. Mayong hapon sa aton nga mga kalagad nga nagatutok sa aton sa Facebook Live kag sumuman sa tagsa nila ka mga radyo. Mayong hapon sa kay Sir Crisanto Usam Delfin, kay Alagad Benedalida. Salamat gid no sa suporta kag pagbalangga kag sa pag-upod no kay Alagad Ming. Ano bala mga balantayan nga balita nga aton karon pagatagahan sang nagakaigo nga pagtamo diri sa aton nga palatuntunan sa CASAC special coverage. CASAC special coverage. CASAC special coverage. Sa aton nga pangulong dinalan balita lokal, Probinsya sang Capiz nakabalhag sang dugang nga 52 ka mabago nga kaso sang COVID-19, mga aktibo yara na sa 443 samtang CASAC kag Provincial Health Office nagpanawagan angut sa pagpanginlaman batok sa balati-an nga Dengue kag Capiz, nakabaton sang dugang nga batch sang bakuna gikan sa gobierno nasyunal. CASAC special coverage. CASAC special coverage. Balita regional, lokal nga gobyerno sang Bacolod ginpaandaman ang publiko batok sa mga nagabaligya sang bakuna kag National Interagency Task Force magahatag sang dugang nga bakuna sa siyudad kag probinsya sang Iloilo. CASAC special coverage. CASAC special coverage. Ag balita national, mga politiko nga ginagamit ang vaccination program sa temprano nga pagpangapanya, ginsablaw ni Secretary Galvez. CASAC special coverage. CASAC special coverage. Amay atuban mga balantayan nga balita nga aton karon pagatagan sang nagakayo nga pagtamo diri sa aton nga palatuntunan sa CASAC special coverage. Pangbagoy na no aton na ikwaon ang lakat sang panahon subong nga adlaw. CADER FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Sandig mga kalagad sa pinakauling nga datos sa nga DOST Pag-asa, ang Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ amo sa gihapon ang epekto sa bahin sang Palawan, Visayas kag Mindanao. Sa forecast weather conditions ni ang Palawan, Visayas kag Mindanao, sarang makisperansiya sang magalumon nga kalangitan nga may malaka nga pag-ulan-ulan, pagpanagub kag pagpaglata.
Tugas ang ITCC kag may posibilidad sang pagbaha kag landslides, ilabi na sa tion sa mabunok nga pag-ulan-ulan. Ang Metro Manila kag iban nga porsyon sang Pilipinas, sakop ng Western Visayas kag probinsya sang Capiz, maka-eksperyensya man sa magalumon nga kalangitan nga may malaka nga pag-ulan-ulan, pagpanagup kag pagpagilata. Tugas ang ITCC localized thunderstorms. May posibilidad sang pagbaha kag landslides, ilabi na sa tion sa mabunok nga pag-ulan-ulan. Samtang sa forecast wind kag coastal water condition, ang update nagikan sa pag-asa, ang Northern Luzon maka-eksperyensya sang makanay tubtub kasarangan nga huyop sang hangin from east to southeast, samtang coastal water makanay tubtub kasarangan ang balod 0.6 to 2.5 meters. Iban nga bahin sang pungsod Pilipinas, lakip ng Western Visayas kag probinsya sang Capiz, maka-eksperyensya mga kaalagad sa makanay tubtub kasarangan nga huyop sang hangin from southeast to east, samtang coastal water slight to moderate o kung makanay tubtub kasarangan 0.6 to 2.1 meters ang balon. Maximum temperature naton subong nga adlaw 30.3 degrees Celsius alauna 50 kainis ang hapon. Minimum temperature 25.2 degrees Celsius alas 4:55 kainis ang aga. Sunrise was nga adlaw alas 5:33. Sunset alas 6:30 karon sa gabi. CADER FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Diretso kita mga kalagad sa pagdulong sa inyo sa mga balita na tuhoy sa padayon naton nga pagmonitor sa kaso ng COVID-19 sa bilog nga kalibutan diri sa aton sa pungsod Pilipinas, human sa Western Visayas, sa probinsya sang Capiz kag sa siyudad sang Rojas. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Sa andig mga kalagad sa pinakuling nga datos ang Worldometers, ang bilog nga kalibutan nakapagkit na sang 186,364,114 ka mga kaso sa COVID-19. Sa manasambitan nga numero 4,027,008 ang mga nagtaliwan, samtang 170,499,975 ang natigayon nga mag-ayo. Diri sa aton sa pungsod na Pilipinas, sandig sa pinakuling nga datos sa Department of Health of Philippines, may 5,881 ka mga dugang kaso sa COVID-19 nga nabalhag subong nga adlaw. Sa diin na 3,003 ang mga nag-ayo, kag 70 naman ang gibawian sang kabuhi. Sa karon ng pungsod Pilipinas, mayara na sang kabugusan nga 1,461,455 ka mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19. Sa diin sa porsyento sa mga aktibo na ginalikipan sa 51,902 kon 3.6%. Porsyento sa mga nag-ayo 94.7% o kon 1,383,833. Porsyento sa mga nagtaliwan 1.76% kon 25,720. Sa Western Visayas, may dugang 745 ka mga kumpirmado nga kaso nga nabalag kahapon nga adlaw. Sa diin, ang Region 6 nakabalag na sa karon sang 71,229 ka mga confirmed cases. Sa disposisyon sa mga aktibo nga kaso nga ginalikipan sang 59.55% ang asymptomatic mga kaalagad, samtang 35.17% mild, 2.18% moderate, 2.95% severe, kag 0.15% ang critical. Sa siyudad sang Rojas, sandig sa pinakauling nga datos sang City Health Office, may 21 ka mga panibagong kaso sang COVID-19 nga nabalag kapon nga adlaw. Sa karon ng siyudad sang Rojas, mayara sang 204 ka mga aktibo nga kaso, 1,962 ka mga nag-ayo, 105 ang mga nagtaliwan, samtang ang kabugusan nga kumpirmado nga kaso naglabot sa 2,271. Diri sa aton sa probinsya sa Capiz, ang update aton ina pagakwaon karon sa report sang aton nga kaalagad volunteer. Oras naton sa 88.1 CADER FM Philippine Standard Time, alas 4:59 sa hapon. Sa aton nga pagbalik, aton nga pagkakaon ang mga balita nagikan sa aton nga mga kaalagad reporters. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 CADER FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast
agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angut sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angut sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw alas 7:30 sa aga tubtub alas 9 sa gabi. 88.1 CADER FM. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. CASAC Special Coverage. Mabatian live sa CASAC Facebook page kag 88.1 CADER FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pag-serbisyo sa tawo. Ang oras sa 88.1 CADER FM Philippine Standard Time, alas 5:02 sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 CADER FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Balik diri mga kalagad sa aton nga palatuntunan sa CASAC Special Coverage kag sa karon aton nga pagkaon ang report sa aton nga mga kaalagad reporters kag sa nagapanguna nga balita lokal, probinsya sang Capiz, nakabalhag sang dugang nga 52 ka mga bagong kaso sa COVID-19, mga aktibo yara na sa 443. Para sa patagkaundan sa balita yara sa line number 3, si Alagad John Kenneth Fabrigar. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Nadugangan na naman sa 52 ka mga panibagong kaso sang coronavirus disease 2019 ang probinsya sang Capiz sandig sa ginpaguha nga impormasyon sang Capiz Provincial Health Office. Sa datos nga napitsahan kahapon nga adlaw Hulyo 8, 2021, 21 diri ang mga bagong kaso gikan sa siyudad sang Rojas, 12 gikan sa banwa sang Capiz, 5 sa kabanwahanan sang Ibisan kag Panay, 3 sa banwa sang Maayon, kag tig-1 naman kabag-ong kaso sa kabanwahanan sang Dumaraw, Panitan, Dumalag, Pilar kag Sapian. Bangod sini, nagtimbuok na sa 443 ang mga aktibo nga kaso sa kabugusan nga probinsya, sa diin 278 diri ang nagapabilin nga symptomatic o kon may ginabatsyag nga sintomas, kag 165 naman ang mga asymptomatic. Hugot naman ang panawagan sang gobierno probinsyal pinaagi sa PHO nga tinguhaan sang mga pumuluyo nga masunod gid sang strikto ang mga minimum public health protocols kag likawan ang mga matawo nga lugar ukon ang masami nga pagtumpok bisan pa yara lamang sa paniwalay kag opisina. Gindugang pa sang PHO nga magluwas sa COVID-19, madamo pa sang mga balatian nga kinahanglan mapakigbatuan sang tanan kasubong sang dengue, ubo,
sipon, lagnat kag mangin ang depresyon. Nagapati naman ang nasambit nga talatapan nga sarang malampuwasan ini ang mga paghangkat sa tion nga mangin responsable lamang ang mga pumuluyo. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, John Kenneth Fabrigar, 88.1 CADER FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special. Madamong salamat alagad John Kenneth Fabrigar sa gidawong reporter sa aton nga palatuntunan sa dugang naton nga balita. Capiz Archdiocesan Social Action Center kag Provincial Health Office nagpanawagan angot sa pagpanginlaman batok sa balati-an nga dengue. Para sa paghatag kaundan sina nga balita nga wala pa rin nakapasa. Dalanggid no. Kinalbaan man sa alagad. Number 2 kagali alagad no. Kay ang CASAC kag Provincial Health Office mga kabyanan no naga-team up kini para at least mahatagan sang dugang nga ihibalo kag subong man suporta ang aton nga mga kaalagad agud nga pakigbatuan ang halit gadala sang dengue virus. Para sa paghatag kaundan sa nga balita, yara sa line number 2 si alagad Apple Queen Labrador. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Iwat naman ginpaandaman sa publiko ang Provincial Health Office kay Capiz Archdiocesan Social Action Center angot sa paghangkat nga dala sang dengue infection. Kasunod ini sa mga nabalhag nga kaso sang nasambit nga balatian sa probinsya, ilabi na sa pagsulod sang bulan sang tig-ululan. Suno sa mga nasambit nga opisina nga sa karon dako naman ang paghangkat nga dala sang dengue virus sa ikaayong lawas sang tanan ilabi na sa mga kabataan. Bangod ang karon nga tiyempo ang ginakabig tion sang pagdamo sang breeding places nga ginaitlugan sang lamok matapos ang pag-ulan-ulan. Kaangot sinigin pahanumdum sa liwatang publiko sa mga sintomas sang dengue, nga amo ang mataas nga hilanat, pagpangluya kag pagpanalakit sang lawas, pag-angkon sang rashes, pagdugo sang ngislo kag ilong, pagsakit sang tiyan, maitom nga higko kag pagpalanuka. Sa tion nga makabatsyag sang kasubong nga mga sintomas, ginpanawagan sa mga nasambit nga opisina nga magpadulong gilayon sa malapit nga health center o kon balay bulungan. Panugyan naman para sa tanan nga magpaninlo sa palibot kag panimalay, pakulbon o kontakpan ng mga butang nga masamig na tiniran sang tubig, magsuksok sang mga mahaba nga panapton o kon maggamit sang mosquito repellent. Sa matandaan liwat naman nga nagsugod ang kampanya sang Social Action Center sa pagpakigbato sa balatian nga dengue, sa diin nagahiwat ini sang dengue misting operation, subong man ang paglapta sang impormasyon tuhoy sa pagpangaman. Kaupod nyo sa pagtuo kag pag-serbisyo ini si alagad Apple Queen Labrador, 88.1 CADER FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Madamong salamat alagad Apple Queen Labrador sa ginawa ng reporter sa aton nga palatuntunan sa dugang naton nga balita. Capiz nakabaton sang dugang nga batch sang bakuna gikan sa gobierno nasyunal. Para sa pagkakaundan sa balita, yara sa line number 4 si alagad Maria Jean Lorene Balgos. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Baton sa panibagong batch sang COVID-19 vaccine sa probinsya sing Capiz kahapon nga adlaw, Hulyo 8, 2021. Ini ka-13 nga batch sang bakuna nga nabaton sang lokal nga gobyerno gikan sa national government pinaagi sa Department of Health Center for Health Development Western Visayas. Naglabot sa 7,000 ka mga vials sang Coronavac Sinovac vaccines nga nakapain sa mga prioridad nga sektor kasubong sang E1 para sa mga nabilin nga frontline health workers, A2 sa mga senior citizens, kag A3 para naman sa may mga edad na kag may ginasoprer nga balatian sa probinsya. Ang nasambit nga bakuna igapanagtag sa mga kabanwahanan kag syudad nga pagapangunahan sa Capiz Provincial Health Office COVID-19 vaccination team. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Maria Jean Lorene Balgos, 88.1 CADER FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Madamong salamat alagad Maria Jean Lorene Balgos sa gidulong report sa aton nga pagpangalagad. Sa dugang nga balita, lokal nga gobyerno sang Bacolod ginpaandaman ang publiko batok sa mga nagabaligya sang bakuna. Para sa paghatag kaundan sa nagabalita, yara sa line number 4 si alagad John Kevin Antonio. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage.
Emergency Operations Center o kon EOC sang siyudad sang Bacolod nga libre ang tanan nga bakuna batok sa coronavirus disease 2019 o kon COVID-19. Kasunod din sang reklamo nga nabaton sang talatapan ango sa paglaptas sang balita nga kinahanglan magbayad ang mga residente antes magpabakuna. Kinklaro man ni City Administrator M. Ang nga wala nagpanukot ang gobyerno sang siyudad sa mga luyag magpabakuna. Dugang pasini nga hindi konektado ang AOC sa tanan nga nagabaligya sang bakuna kag wala sang gindesigner gikan sa talatapan agud magkolekta sang bayad sa mga pumuluyo nga luyag makabaton sang bakuna. Pahayag pa ni ang kinahanglan mangin alerto ang tanan ilabi na sa mga tawo nga nakuha ini nga kagayunan agud makapanunto. Ginganyat man sini ang mga pumuluyo nga magparehistro na agud mapabakunahan. Samtang gingkumpirmar man sini ang permiso halin sa national government nga sarang na makaumpisa sang pagpabakuna sa A4 o kon economic frontline workers kag A5 o kon indigent workers nga kategorya apang nakadepende sa gihapon sa supply sang bakuna. Samtang hugot naman nga ginapatuman ng EOC ang mga health protocol sa mga vaccination site. Kaupo nyo sa pagtuo kag pag-serbisyo, inisi kaalagad John Kevin Antonio, 88.1 CADER FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Maraming salamat talaga John Kevin Antonio. Sa gidulang reporter sa aton nga pag-pangalagad. Sa dugang nga balita, National Interagency Task Force magahatag sang dugang nga bakuna sa siyudad kag probinsya sang Iloilo. Para sa paghatag kaundan sa nga balita, yara sa line number 4 sa Alagad Champagne Diaz. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Nagpasalamat si Mayor Jerry Treñas sa National Interagency Task Force sa igatan ay nga bakuna batok sa COVID-19 nga naglabot sa 50,000 ka doses. Pahayag ni Treñas, dako ini nga bulig sa probinsya, subong man sa siyudad sa Iloilo, agud maprotektahan ang ikaayong lawas sa mga pumuluyo. Subong man agud nga mapahagan-hagan ang paglaptas ng makamalatay nga balati-an dala sang COVID-19. Dugang pasini, isa ini ka maayo nga senyales nga wala nagapabaya ang nasyunal nga gobyerno sa pagtanay sang bulig sa probinsya kag siyudad sa pagpakigbato sini sa pandemya. Nagpasaligman ini nga pagagamiton ang mga nasambit nga mga bakuna para sa proteksyon sa mga pumuluyo. Hugot naman ang panugyan sang alkalde sa mga pumuluyo nga magpabakuna agud matapna na ang paglaptas ng sakit dala sang COVID-19. Sa karon ang probinsya sang Iloilo ang mayara sang 13,507 nga kumpirmado nga mga kaso, 3,008 ka mga aktibo nga kaso, 137 ka mga recoveries kag 331 ang ginbawian sang kabuhi. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Champagne Diaz, 88.1 CADER FM. CASAC Special Coverage. Maraming salamat Alagad Champagne Diaz sa gidulang report diri sa aton nga palatuntunan sa dugang naton nga balita. Mga politiko nga ginagamit ang vaccination program sa temprano nga pagpangampanya ginsablaw ni Secretary Galvez. Gintawag sa karon sang National Interagency Task Force ang atensyon sa mga politiko matapos makabaton sa mga reports sa mga vaccination sites nga ang pagpangbutang sa mga tarpaulin kag mga poster. Payag ni National Interagency Task Force Policy Chief Implementer Carlito Galvez Jr. na wala sang bisan sino nga individual kag organisasyon ang pwede mag-ako sa nasambit nga programa. Ginatagman ni Galvez nga hindi dapat ini paggamiton sa pagpamulitika bagod ang mayor nga obligasyon sang nasambit nga programa among maghatag proteksyon sa mga pumuluyo kag ini ang timikasan sang gobyerno kag hindi para sa politiko. Nagpanugyan pa ini sa mga nasambit nga politiko nga imbes mag-uyang sang ila oras kag tiyempo sa pagpangampanya, gamito na lang ini kag ang ila kaugalingon nga kwarta agud makakuha sang dugang nga bakuna para sa mga nagakinahanglan, subong man sa pagpulig paintindi sa mga pumuluyo sa importansya sang bakuna agud maganyat ang mga ini nga magpabakuna. Sunod pa kay Galvez, nag-ugyon sa karon ang NITF, Department of Health kag Department of the Interior and Local Government agud sa pagmonitor sa nasabit nga isyu agud matagan sang aksyon. Ginklaro man sini ang reklamo na nungod sa pagpanagtag sang bakuna nga mayara lamang sang prioridad nga mga lugar sa diin sunod diri nga gingamit lamang sang talatapan ang stratehiya nga focus and expand kung sa diin ginauna ang sentro sang health development kag vulnerable areas antes pagadalon sa iban pa nga mga lugar. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Kagamay at tupano ang kaundan sa aton nga pagbalita subong adlaw sang Biyernes,
Hulyo 9, 2021. Thanks God, it's Friday. Pero until midnight mga pika-pik kami diyan karon. No, kaya damo kita sa nga kinahanglan nga inugpa sa mga kalagad. So pangmiyuan nyo kami para man ini sa inyo tanan-tanan. So they will be done, no? Kung ano naman. Kag nagalaom man kami sa inyo padayon nga pagpangamuyo, no? Nga mapadayon nato ni mga programa, proyekto, aktibidades sang Social Action Center, no? Kag sang kabilugan nga Archdiocese of Capiz. Mayong hapon sa diwat kay Sir Crisanto Usam Delphine, kay Ma'am Olera, akon sa Olera Capiz. Sa grupo ni Ma'am Angie ni, di ba? Kay Nay Belfeo, kay Ma'am Paula Bolquirin, kay Nikki Simon Oleo, kay Herminia Ocampo Aluad. Salamat gid sa tanan-tanan, no, nga nagaupod sa aton nga pag-alagad. Ang ara man sa tagsa nila ka mga panimalay, no, mayong hapon sa inyo dira. Wala nga tiyempo diri sa aton nga panatutunan sa CASAC special coverage. Salamat gid nga madamo sa tanan-tanan nga nag-upod sa aton. Kag ang aton nga panawagan kay mas malipatan. Sa aton nga mga kalagad ginagapangita sang maayo nga eskwelahan kag subong man sang maayo nga trabaho, no? Ari ang pila ka mga pahibalo. Ang St. Joseph Vocational Technical Training and Assessment Center Incorporated sa Archdiocese of Capiz nagapahibalo sang opening sang senior high school program. TESDA accredited school, no tuition, miscellaneous fees, free laboratory toolkits kag uniform. Sa dugang impormasyon kag para sa enrollment, magbisita kung makigangot sa St. Joseph Techvoc Facebook page o kung magtawag sa telephone number 620-7409 o kung sa cellphone number 0930-262-4396. Sa St. Joseph trabaho sigurado. Sa liwat sa mga luyag mag-eskwela, no? Kay opening na ang senior high school program sa St. Joseph. Mag-text lang sa o magtawag sa 0930-262-4396. Samtang nagsugod naman ang enrollment period sa Colegio de la Purísima Concepcion para sa elementary, junior kag senior high school, college, School of Graduate Studies kag College of Law. Wala na sa admission test nga pagapatigayonon. Sarang matigayon ng enrollment online. Magkadto lang sa official Facebook page Colegio de la Purísima Concepcion para sa link. Sarang man makabisita sa Purísima kung magtawag sa numero 6214-192 Lokal 106. Para sa smart subscribers, 0920-953-4104. Globe subscribers, 0917-564-7505. Para sa dugang nga impormasyon, mag-enroll na sa Purísima ang eskwelahan sa Archdiocese of Capiz sa pagbaton sang kalidad nga katoliko nga edukasyon. Samtang sa mga napangita sang trabaho, atensyon na sa mga nagapangita dyan sang trabaho, subong nga summer pa niya. Ang Talk Station Rojas nagapangita sa online English tutor. Looking for a job with a non-toxic and friendly environment? Come and be part of the team. Be an online English tutor for Korean students. Apply now for a good basic salary, incentives and benefits such as PhilHealth, SSS, Pag-ibig, 13-month bonus, paid leave, and a chance for promotion or higher incentives that you will enjoy. Qualifications with or without teaching experience, has good written and oral English communication skills. English major is an advantage but not required. Can work from 1 p.m. to 10 p.m. Monday to Friday. Sa liwat ang benefits basic salary plus incentives from 15,000 to 25,000 up monthly. Fixed basic salary with or without students. Fixed weekends off. Full governmental benefits. You may send your resume through Facebook Messenger and they accept walk-in applicants from 10 a.m. to 4 p.m. Located at Capiz Government Business Center, Room 14, 3rd floor. Join them now at Talk Station Rojas. Ay, mayong hapon sa kay Sir Mark Zopardo Borines, watching live from Barangay Sulo, Pontevedra. Salamat, Gid. Ay sa tanan-tanan yung taga Barangay Sulo, Pontevedra.
Sa pangalan ng sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Joseph Cardinal Advincula, sa aton nga Managing kag Social Action Director Reverend Father Mark Renflor, aton Program Manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sa aton station manager Reverend Father John Davey Balya, aton nga Tactical Director Alagad Mingming Wego kag Engineer RJ Borja, Partner Tactical Alagad Maria Jean Lorraine Balgos, kaupod sa Alagad Ian Dapulasa kag sa Alagad Benny Dalida. Naging kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao, hindi naman sa Alagad Real de la Rosa, nga nagasiling, hindi importante kung gamay ka kung dako, basta sa masakit ka lamang mapailayo, kag basta yung pagtuhan tupkid sa makaako. May hapon ka, God bless Pilipinas! Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag Alagad Real de la Rosa. CASAC Special Coverage. Mabatian live sa CASAC Facebook page kag 88.1 CADER FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo.